Genesis Kapitulo 40. Si Jose nagsaysay sang kahulugan sang mga damgo sa mga binilanggo. Sang ulihi ang manugtagay sang bino sang hari sang Ehipto, kag ang iya pangulo nga manugluto sang tinapay nakasala sa ila agalon. Ang hari na akigid sa siningduhan niya ka opisyales, gani ginbilanggo niya sila sa balay sang kapitan sang gwardya, sa diin si Jose ginbilanggo. Ang kapitan sa mga gwardya nagsugo kay Jose sa pag-alagad sa ila. Nagdugay sila sa bilangguan. Isa ka gabi, didto sa bilangguan, ang manugtagay sang bino sang hari sang Ehipto, kag ang iya pangulo nga manugluto sang tinapay, nagdamgo. Ang tagsa sa ila nagdamgo, kag ang tagsa nila kadamgo may kahulugan. Pagkadto ni Jose sa ila sang pagkaaga, nakita niya nga natublag sila. Ginpamangkot niya sila, nga adaw kasubugid sa inyo karon nga adlaw. Nagsabat sila, kada isa sa amon may damgo, kag wala sing isa diri nga makasaysay sang kahulugan sini. Si Jose nagsiling, ang Dios amo ang nagahatag sa mga kahulugan. Kung mahimo sugirin ninyo ako sang inyo damgo. Gani ang manugtagay sang bino nagsiling, sa akon damgo may balagon sang ubas sa atubangan ko, nga may 3 ka mga sanga. Sang pagpanalingsing sini, nagpamulak dayon, kag ang bunga sang ubas na luto. Nagauyat ako sang kupa sang hari, gani ginkuha ko ang mga ubas kag ginpuga ini sa kupa, kag ginhatag ko ini sa iya. Si Jose nagsiling, amo ini ang kahulugan. Ang 3 ka mga sanga, amo ang 3 ka adlaw. Sa tapos ang 3 ka adlaw, pagwaon ka sang hari, patawaron niya ikaw, kag pabalikon sa imo palangakuan. Magatagay kasing bino sa hari, subong sang imo ginahimo sang una, sang nagaalagad pa ikaw sa iya. Pero dumdumaman ako, kunyara ka na sa kaayuhan, kag kun mahimo, buligi man ako paagi sa paghinambit sa akon sa hari, agud makagwa man ako sa sini nga bilangguan. Kaysa pagkamatuod, paagi sa pakusog gindala ako diri, gikan sa duta sa mga Hebreyo. Kag bisan diri, wala ako sing may nahimo nga malain, nga mangin kabangdanan sang ila pagpabilanggo sa akon. Sang pagkakita sang pangulo nga manugluto sing tinapay, nga ang kahulugan nga ginhatag sa damgo maayo, nagsiling siya kay Jose, ako nagdamgo man, may 3 ka alat nga suludlan sang tinapay nga ginatus-on ko. Sa naibabaw gid nga alat, yara ang tanan nga sari isang naluto nga pagkaon para sa hari, pero ginkaon ini sa mga pispis. Si Jose nagsabat, amo ini ang kahulugan sang damgo. Ang 3 ka alat amo ang 3 ka adlaw. Sa tapos ang 3 ka adlaw, pagwaon ka sang hari kag pugutan sing ulo. Dayon bitayon niya ang imo bangkay sa kahoy, kag ang mga pispis magakaon sang imo unod. Sa 4 ka adlaw nga amo ang kaadlawan sang hari, naghatag siya sing punsyon para sa iya mga opisyales. Ginpagwa niya ang iya manugtagay sang bino, kag ang pangulo sang manugluto sang tinapay, kag ginpaatubang niya sa iya mga opisyales. Ginpabalik niya ang manugtagay sang bino sa iya una nga palangakuan, pero ginpabitay niya ang pangulo sang manugluto sang tinapay. Ang tanan nga natabo suno gid sa ginsiling ni Jose, pero ang manugtagay sang bino wala gid makadumdum kay Jose, kundi nalipatan gid niya siya. Mga kaabyanan, inyo bantayan
ang masunod naton nga episode amo ang Genesis Kapitulo 41. Madamo gid nga salamat.